Receiving ang mabaskog na daludo sang tubig sa suba sang maasin, rason kun nga na-delay ang pag-rescue sa solterito nga naalang-alangan sa haligi sang taytay sa tunga sang suba. Suno kay Tina Ilostre Mayor, Information Officer sang Office of the Civil Defense kon OCD Region 6, nga common knowledge sa tion sang pagbaha nga ang 6 ka pulgada sang tubig ang makadala na sang taho kag makadala naman sang salakyan ang 1 ka tapak nga level sang tubig. Dugang pa ni Mayor, maswerte naman nga may nangisog sa pagpadulong sa solterito kag dito lang nahibaluan nga manageable ang level sang tubig. Pahayag pa sang natungdan, wala naman sa nakita nga lapses sa bahin sang MDRRMO Maasin. Lagalud Castro, it's very possible na madadala niya na yung tao. 1 foot of flood water na ganun ka-strong current, madadala niya na yung sasakyan. So, kinukonsider ng ating mga responders at ng commander on the ground yung safety ng mga responders natin. Kaya na-assess. So, it was very fortunate that there was someone who took the courage na mag-rescue ng bata. Base naman sa OCD Region 6, sa tion sang pagresponde sa mga rescuers, ginakonsidera man ang ila sining seguridad. Report nagikan sa OCD Region 6 ini si K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka, pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.